Duha ka lalaki pilason sa pagpangkastigo kag pagpanglutang sa Bacolod City kagabi. Grupo nga nagbisita sa mga pilason, ginapahayag nagrambol pa sa ospital. Yaring balita nga atong gintutukan. Pila sa nakrailain nga parte sang lawas ang naagom sang 25 anyo sa si Aljo de la Cruz matapos ginapatihan gin sa pote sang 29 anyo sa si Mark Claveria lunsay taga Purok BM sa Barangay Takuling. Reklamo ni de la Cruz ginpusangan ini ni Claveria sang nagbakal sa Tiangge. Nanugid ini sa imong himata ginsulong sang pamilya de la Cruz si Claveria. Sa nagkomprontahan ay gintiro ni Claveria ang amay ni Aljo nga si Joey Sachan. Si Claveria ginbuno naman ni Mark Toreno sa kilid. Madugay na nagasinuya ay ang mga magpamilya. Mga pila naman sila kabeses sa ginareglo sa barangay apang daw hindi gid madisponihan. Kagabi, wala man hubog sa ila. May-ari ni silang dugay nga pagdinumtanay. In fact, nga last year, may-ari ni silang case man nga ginareferred sa barangay. Nagpadulong ang mga pamilya sa ospital agon si Keron ang manapilasan. Apang, sa triage area sa ospital, naglinampusanay ang grupo. Pating wheelchair na dalahig pa. Naginamo sila tungod siguro sa kainiton sang natabo. Wala nila napunggan. Amo tong nagtinapungulay sila. Panindugan ni Aljo, wala inisala kay Claveria. Sino may sala sa inyo? Sila Ha? Sila. Anong kapersona ang ginhunong sa police station sa kasong alarm and scandal? Kaso nga frustrated murder ang posible pangatubaw ni Claveria, subong man ni Toreno nga nagbuno sa iya. Upod, Kiril Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.